Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, Pitsa 29 na bulan sang Pebrero tuig 2020. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Aksyon Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Provincial Consultant Albi Benitez liwat nga magasapol angot sa problema sang Negros First Cyber Center. 73 kakapulisan nga ginpaidalom sa paghanlas dako nga bulig sa bitaw suno kay Lieutenant Colonel Asibotse. Philippine Army sa probinsya ginabi-abi ang pag-abot sang dugang nga trupa sa Negros Occidental. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nagapati si Senador Ping Lacson kadalok kag korupsyon amo ang ugat sang Pastilla Scheme nga imbulbado ang pila ka opisyal sang Bureau of Immigration. Suno sa senador, hindi niya pagbaklon ang palusot sang pila ka immigration personnel nga kuno ang pagdula sang overtime kag hindi paglakip sa ila sasaka sang sweldo pareho sa iban nga empleyado sang gobyerno ang sa likod kung nga ilan himo ang nasambit nga buluhaton. Porte nga rason ba? Nagalaom si Lacson nga ang reshuffling nga ginhimo sa mga airport personnel sang BI mangin alagyan agod matap na ang kadalok kag korupsyon. Ginmando ni Immigration Commissioner Jaime Murante ang pag-reshuffle sa tanan nga personnel nga gin-assign sa Ninoy Aquino International Airport 1, 2, 3 kasunod sang investigasyon sa isyu sang Pastillas Scheme. Si Murante ni kadibuy na sa tao, no? Amo na ning nagatabo nga iskandalo. Ining hatagay kwarta under the table sa una. Subog nga ginalikit ng kwarta sa mga Chinese para lang makasulod libre sa pungsod Pilipinas. Dapat command responsibility, dapat unahon siya nga kakason sa serbisyo o galing daw bakod siya kay Presidente Rodrigo Duterte. Ang salig ara gihapon saya samtang ang iban nga empleyado sigurado kakason
kag kon mapamatudan na kasala si paon sa serbisyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:43. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin agadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
Kamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na morning. Bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa mga merkado. Hindi tuman katugnaw, no? Sang kaagahon. Daw nagkanay-kanay ang dapya sang amihan. Pero ti karon nga adlaw, katapusan nga adlaw sa bulan sang Pebrero. Buwas saylo na kita? Sa Marso? Summer na? Marso, kag magasugod ang Fire Prevention Month. Buwas nga adlaw. Marso 1, Domingo gid, no? May mga okasyon ina nga basta sa bulan sa Marso. Dire sa Aksyon Radio, dihamak ang okasyon basta bulan sang Marso. Kay buwas birthday ni Aksyon Eric mo, no? Magbanwa. Pizza 1, pagka pizza 2, birthday ni Alvin Graba, porte nga mga birthday sa bulan sang Marso. Ang aton patrol, nagalagulad na sa mga merkado, ginateleskopyo na kung paano, pila ang presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Kay kumo, Sabado, subong, ang nagaman sang aton patrol, soltero. Dua ka bagay na, basi ikon nakatiro na, sol na lang ang bilin. Pero puwerte ni, no? Ang aton nagaman sa patrol, amo ini sila ang mga palaabuton kag mangin maayo nga mga anchorman sa palaabuton sang Aksyon Radio. Karon nga adlaw, Sabado, balita sa patrol. Upod kay Aksyon, Jan Diaz. Aksyon Jan, morning. Awas-awas si Aksyon. Agabi mo no, ang uno lang kag dos ang imong ilawag. Pero kag nagpaubos-ubos para makalabot ka man sa 5, no? Ay, hindi na. Kay labig-labig na namong. Ano na? Malabig-labig na na. Uno kag dos lang kinagali. So, ang sugla sa uno kag dos, kalimtin lang na. Okay, amo pala na nga una na doha ka adlaw naman din 1 and 2. Ang patsakto na buwas ka na Domingo na. Anyway, so good morning. Kamusta? Good morning sa tatanan nga mga Aksyon nga naga-monitor karon gyud mga aga ang patrol. Aga pa kita na nagsekyara sa pila naman ka presyo sa mga balaklon, particularmente na sa merkado publika. Ang patrol karon live nga naga-report din naman sa may Libertad Public Market. Lamit din sitwasyon karon nga aga. Kaya ito makita nato na din pila diri ka mga nagabaligya sa mga tanon, mga kararuton tag iban pangid mga Aksyon nga may nila babakad diri mismo sa Libertad Public Market. Ari sa may dalanon, ari sa may daan diri nga ginapasaran gid Manila. Sadtong wala pa bigin patigayon ang clearing operation. O galing na kay tinagin pangako kung promesa man rin nila nga matapos ba abi no nga makaplastar dire sila man mga baligya karon nga kagahon nga pangimos gid man sila kag tay makali na sila karon mga pila mga dugay-dugay antes magpatak ang alas 5 kon alas 5:30 limpyo na diring dalanon kag wala na dapat kabalakan ang mga motorista nga naglabay sa mo mismo nga lugar mga Aksyon. Pero man nga kato dire makita mga Aksyon na pila nga pag sinumbalik na no temprano
pa ang aton nga tanan nga mga kaaksyon nga pinamakalas ang tag sa Manila kamakinanglanon pagluto sang palamawon o karon man drabi nga mga sudan preparasyon ang ibarigya sila man tag sa kamang tiyanggi o kun sila mga karinderya mga kaaksyon. Pero hindi naton pagkalimtan ang pagsekyal sa mga adaw-adaw nga tanan sa pinakuling presyo sang staple food o kung ang bugas mga kaaksyon kaya mo ginikinanglanon na ba sa iban mo kung wala ang sudan importante may bugas ka solve na ang problema. Ano mga kaaksyon ang presyo sang bugas diri man sa limited public market karon nga aga sa gyapon nagapabilin ang bordagol bla nga bugas pero ginaling ini siya lokal o galing nagadalagan sa gyapon 42 ang 40 pesos ang kada kilo mga kaaksyon. Sa lawat it's 42 pesos per kilo ang bordagol o kung ang ginaling nga lokal mga kaaksyon. Mayari man diri presyo sang ginaling man nga premium grade lokal no may premium grade lokal nga nagadalagan naman sa 47 pesos ang kada kilo sini mga kaaksyon. Samtang kunti may nagkagurugilan sa kadabi may kurukarta ikaw dra pwede ka magkamakal sang premium nga princess no nga bugas mga kaaksyon nga ara naman gali sa 45 pesos ang kada kilo sini. Mayaraman iban pagidiri nga mga variety o kunabi nga mga bugas kung gusto mo niya taom-tahom abi nga bugas nagka duloy-duloy sa ikaw dara kag may available kasi mo naman nga budget dako pa mo budget pwede ka kaya bakasang taon man nga bugas nga nagahamboy naman 50 pesos top 55 pesos makagsun ang kada kilo sini ang may-ari din special rice pero bulubado ni siya ginagmay lang abuti lang yang itsura tag 43 pesos ginamang ang kada kilo. May nakita diri nga I think premium grade ni siya ginaling sa pero lokal nga tag 47 may tag 48 pesos man mga kaaksyon nga ang kada kilo. Like for example ining premium rice nga makita naton imported ini sa tag 48 pesos gid lamang ang kada kilo. May bulubado pag gali may ari diri nga WMR lokal iman ini sa ginaling nga tag 40 pesos naman ang kada kilo sini. So dyan, Ang aksyon na Fred, ang pinakabarato pila kag ang pinakamahal pila? usually yung pinakabarato diri makita nimong WMR nga lokal nga tag 40 pesos ang kada kilo. May Barato na kurinta. Oh, barato na ni aksyon na Fred, no? And then may mahal-mahal diri nga tag 58 pesos pero special rice ini sa nga lokal. Amo ni sige nang tawag rin nilang branded nga bugas action Fred. Te kung sumasumahon mo ni nagaamboy man ni mga 3 milyon ang kada sako sa siniman mismo nga bugas. Di mahal-mahal na gid man kun Ang itom kag ang pula nga bugas. Ang pula nga bugas may makita ang red rice ako parawag yun yung special rice local nga pula nagadalagan 53 pesos ang kada kilo sini. Pero kung in terms of black rice action Fred do wala ka din masyado may makitaan sa may limited public market nga available. Wala red pink rice, pa no ano action dyan wala pink. at grasya na imo yang pink ka bugas pagiri mo ya birthday pagiri mo ya di ka makuha na ito naman buta na nagurong food color ano tamo na no ang presyo ni na yasang bugas kung nato na to na sa gyapon may ragi da pila ka maginaling nga bugas nga wala gid man niya nagulag ang presyo sini may raman ang pila ka mga special ang pileti wala pa na wala pa nag-move ang presyo sa gyapon nagabilin 65 pesos ang kada kilo pero usually kung ang mga okasyon abi may mga special occasions o kung celebration nga kinanglanon o kung masamigid nga ginagamit o kung amo ginang pinagkamayor man nga ginagamit nila no nga produkto amo ning pileti damo ang presyo mga kagson na nagtaas man ininom kita amo rin nato no damo diri nga mga kakanin bara no may mga puto diri nga bligya no may rin pulo mga kagson tag 15 depende man diri sa may unod niya no kung ano kadamo kagano diri ang pagplastar May sundol da. May sundol. Ano? Sundol. Anong sundol? Wala ka nakabot sa sundol? Ay ko nakabot ya. Nablang inaputo sa dahon saging nga galaba-laba. Ano bitsokoy nga gamay. Ay di. Panawag na sundol. Okay, sundol na galing panawag yan, ha? From bitsokoy mara. Bitsokoy wala man. Kalabanan dre mga Bye-bye. Tuman, bye-bye, butong, mo na kalabanan dre makita nato. Ibos. Ibos, meron dre ibos action friend. Puto. Puto meron. Man ko to di kay manang
Bingka. Parang good morning. Makot na ko natin pilang ibos mga. May 5 ni pila ng kabilog. Lima kabilog, tag 5 gali ang kwaya. Ang puto ya. Wala ang puto. Parang puti na oh. Bilang kwa ito tag piso man gyapon ang bilog. Okay, ako kutsinta ma'am. Tagpulo, tagduwa ang bilog sa kutsinta. Bitso-bitso. Oh, wala sila bitso-bitso dre. Bingka, wala. Wala man. O, dre sa may biyak-biyo. Ano ni budbud ni Goro ay? Ano na siya tayo? Budbud. Pila niyo budbud? Pulo. At 10 pesos. Naman ang 10 pesos. Ano na siya kanyo? Butong. Pilang butong? 5. Budbud, pulo. Butong, 5. Siyempre, no? Iba wala naman so far iba pa yung mga available diri nga mga kakanin. Amo naman kita naton diri sa may Chile diri sa Libre Public Market. Damo din lang din gusto lang ito. Ano to diri ka lusot diri sa ilang nga pinamakal diri sang mga kakanin nagsoftware. Kaya usually check namin ni pare sa kape bla. Mag inom ka kape. Mayara ka dira nga mga kakanin nga upod. Pero diri ta manong good morning. Kapag kay manong utano o pilang ano na ubad? Ubad, 30 mong kilo. Takso 30 pesos ang kilo sa kilo na? Ang kinilong ubad. Ang ano ya, ang tambo? Tambo, 100. 100? Ang kilo. Ang kilo. Oh, mahal nga ba? Pero ang palak dito, nung pilang pinutos? May araman niya pulo. Pero sa kinilo, wala? May araman kinilo 30, 35. Depende man. 30 to 35. Amo na. Ang isa ka plastic, pila na yung sinang? 40 pesos. Pero hindi naglabot sa kilo? Mga isa ka kilo. Ganyan gali. Ang saging, ito mga amo, mga pila ng presyo. Ang tabis no? 3 pesos. Okay, may talong. Ang talong pila subong? Kapital na subong talong ligto sa baba o 70. 70 pesos. Mahal mo. Ang ang marguso? Wala ba daw naman gusto sa 50, may 50, depende sa kasi. Trato, gali. Ang pipino subong sa sila, 35 Japon? Pila dyan yun? Pila? 20 na lang. Trato na lang gali sugang pipino. Okay, kita. Okay, good morning. Amo na ang presyo ya kun utan ha. Ang aton na pagambala ng son preto diri sa may Libre Public Market. Go na ko kompleto na nato Andre. Ang presyo sa mga baligya no pamulutanon going to sa mga bugas diri kay pilaman ka mga kakanin nga available diri kay himo bakal sa Libre Public Market kaya gilamang aga sige po magkasupa dayon ding production naman sa totalan nga mga kakanin at plano pa diri nagapadulong sa may Libre Public Market agud nga magpahupra sa ilang tag sa diri ka makinang lanon karon nga kagaon mga kakanin naman pero sa songri ang pila ko mga presyo sa mga balaton tandaan nga mga kakanin nga isa gid sa mga rason sang pagtugas sa balatian sa tunlawas among paguyang o panapagrubo sang autonomy function ang mahigko nga kolon kagang indiregular nga pagpagwa sa higko sa tunlawas ng may dako nga papel sa pagbaba sang autonomy function ang dapat imo simple lamang mga aksyon pabasugon kay pasanyogon ang inyong function paagi naman sa paggamit sa Super Fiber the fast acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02, nadula siya. Kamusta? Mara siya? Aksyon hindi, dula siya. Abi, aksyon dyan? Yes, Sir Pedro. Nadula ka? Nadula ka ni. Kibot ng taga-gulpi ito na ito nga. Dula ito niya, no? And Sir Pedro, mo na nasa tatarama kaksyon available ang Super Fiber mismo naman sila klinika sa Life Extension Clinic. Ininamtang dala naman sa may J7 building. Ito pagilamang sa DHL. Ito ato nga sandalang Galo Lacson, Cagdalang Burgos Lacson. Dali naman susunod sang Bacolod. Mga kaksyon, rata sa baton. Ang taglibot sa Bacolod Aksyon, John Diaz. Ulit sa aksyon na sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03. Gasong agini, aksyon Jan Diaz Porte. Grabe ang arangkada ya sa Merkado Libertad. Ariyaho, kay Sabado subong, posible nga pahuway ang pila naton ka mga doktor sa Life Extension Clinic. Pero, mind you, aberto ang ila sini klinika.
abierto ang Life Extension Clinic nga aabierto. Agod, iabi-abihon ang luyag magbakal sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Kay mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone, ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay isang kanser, kagalo 105 kabalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Sa Amerika kagkaiping nga kapungsuran, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga. Sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa G.E. Esteban Building, Dalan Lacson, kilid na sang opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Yari ang mga programa ngayon bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Muling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Dire kita, Provincial Consultant Albe Benitez, liwat ko ng magasapol, angot sa problema sa Negros First Cyber Center. Balita Kapitolyo. Detalye for the Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon.
Ano man nga adlaw sa masunod nga simana, liwat nga magasapol si Anay Negros Occidental Congressman kag subong isa sa mga provincial consultant sang gobyerno provincial nga si Albi Benitez upod ang mga tawo nga may papel sa pagresolbar sang problema nga nagaluntad may kang tanan sa kaperdihan nga ginaangkon sang Negros First Cyber Center o kon NFCC. Sudo kay Benitez, may duwa ka beses na siya nga sinapol nga ginapatigayon apang wala pa sang klaro nga desisyon kon bala ipabilin sa pagdumala sa isa ka pribado nga kamuyahan ang among istruktura o kon ibalik sa pagdumala sang gobyerno provincial. Ginako man sang anay kongresista nga subong nabudlayan pa sila sa pagresolbar sang sani nga problema bangod sa naga-exister nga kasugtanan o kon joint venture agreement sa tunga sang probinsya kag private company. Yaring tingog ni Benitez. In discussion kami subong, kay as you know our hands are tied. They have an agreement for so many years. Daw 25 years to kung di ko magsala. Pila ka years pa lang ang na-consume. So our hands are tied with our agreement. But we are in discussion to see what can be done. Kung ano pa mahimo to at least improve our state. Kay ang province is not earning from that transaction. Kay I think ang amon nga scheduled meeting liwat nagsugod na kami. We had a couple of meetings. We have another one next week in how to get a better deal for the province. At the end of the day, ang ato niya ginalagas is how we can improve the position of government. In this case, a provincial government when it comes to the transactions sa Cyber Center. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Heroboya. Una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:10 na. Nakabakal na kamo habon, 100% natural habon, wala sa gid simpon nga kimikal, puro-puro, kagid di makahalit sa panit. Amo ini siya ang Santon Plus Herba nga habon. May antioxidant na may anti-wrinkles pa. Hindi bala magkurinot ang inyo panit sini. Para sa hubin kag presko nga kotes, Santon Plus Herbal Soap, Healthy Beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo, magpino ang kutis ka maghubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan, pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw una nga bula 25-10. Una nga bula resulta 25 kag 10. Second draw ikadua nga bula 19-3. Ikadua nga bula resulta 19 kag 3. Third draw ikatatlo nga bula 28-29. Ikatatlo nga bula resulta 28 kag 29. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Oy, kapi-kapi anay ha. Dr. Alfred's Green Coffee. Namin isa kay hindi makapasulab sa inyo sulok-sulok, hindi man makapaadik nga kape. Namin isa sa kabataan,
inang may examination bala sa mga estudyante, tilawin nyo bala, paimna sila sang Dr. Alfred's Green Coffee, makibot ka, gaabre ang ilang memorya, gapagsik ang bata, dawala ginatuyo, dawala ginakapoy. Amuning sekreto sang Dr. Alfred's Green Coffee. Para sa sulod sang panimalay, sa mga tigulang, ginikanan, kabataan, pwedeng-pwede gid ang Dr. Alfred's Green Coffee. Hindi ka mo magkabalaka. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, non-acidic, non-addictive nga kape. So, sa aton mga ginikanan, paimnang kabataan, sang Dr. Alfred's Green Coffee, labi na gid kon may ara pasinawan. Ang Dr. Alfred's Green Coffee mabakal na sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Ananita, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Porte na ang COVID-19, no? Suno sa World Health Organization, pirti na, very high ang risgo sang among kagaw nga naglapta na sa bilog nga kalibutan. Halin sa pungsod China, nagpadulong sa Africa, nagpadulong sa Italy, nagpadulong sa pungsod Japan, California, Singapore, South Korea, ang Iran, pati Iran, Estados Unidos, kagiban pa. Porte ka delikado, doon iba punggan, porte paglaton-laton, sining COVID-19. So, hindi kita magpabinturar, relax lang anay, hindi anay kita magpanglugayawan para nga hindi matapikan sining makalalaton nga kagaw nga tunaan sang kamatayon sang pilanaton ka mga kauturan. Wala pa gid ang bilog nga kalibutan gagasto na bilyon para matukian lang kung ano gid ang ginkabangdan sini, ano ang tambal sining COVID-19. Kabay pa, mas temprano matukibana ang iya sini nga tambal para nga makapahuway magita sang aton sini katap kahadlok bagod sining makamamatay nga kagaw. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Resulta sang loto pagkatapos ini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huli. Action
Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:24 na Santon Plus Herbal Oil. Balanyos ini siya nga may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga herba. Labi lagi ining pagkulokambyo sa panahon, planakit sang kalutalutahan, epektibo nga ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Sa mga nagabutod dyan nga kabataan, sakit yan, sakit puson, ibanyos lang ang Santon Plus Herbal Oil. So, bakal kamo sini, ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sang pagkinanglan kag emergency, inyo gid ini, mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na, standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto, una kita 658 ba? Dako ng jackpot, 244 milyones, 244 million. Kombinasyon in any order, 46, 56, 55, 52, 14, 37. Resulta sang 658, 46, 56, 55, 52, 14 kag 37. Sa ilo kita, 645 ang jackpot, 67 milyones, 67 million. Kombinasyon in any order, 15, 28, 31, 40, 11, 35. Resulta sang 645, 15, 28, 31, 40, 11 kag 35. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio bakolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radio
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, Pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Santon Plus Herbal Capsule. Number 1 ini siya, nga magtunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Tumor ka man, bukol sa baga, goiter, kaysa una ti, diretso dayon sa ospital, ginapaoperahan, ang pag-opera okay man, ugaling may agi, may pilas, may pinalian, diriya sa Santon Plus Herbal Capsule, wala ya pilas, wala pinalian. Tunawon niya lang ang inyo bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Hindi nyo pagpadugayon basi mangin malignan pa ina. So kung may bukol nga magtubo sa lawas, aber, gamit na yon, Santon Plus Herbal Capsule para tunawon inang mga bukol nga nagtubo sa inyo lawas. Ang Santon Plus Herbal Capsule i-kombinar nyo sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Amo ni siyang pinakapatok sa tion nga may ara kulo kambyo sa panahon, tig ilinit, tig tulugnaw, kung hindi mabakod ang lawas kag immune system, dali katapikan sang hilanat, sipon, ubo, trangkaso, kag iban pa nga pamalatian. Pero kung naka-Mighty C ka, sigurado, mabakod ang lawas, mabakod ang immune system. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, wala gabulag, gaupod, pirmi. 2-in-1 batok sa pamalatian.
Ang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule pwede na mabakal. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan, pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na dire kita. Si 73 ka kapulisan ginpaidalom sa pagganlas dako nga bulig kuno sa bitaw suno kay Lieutenant Colonel Asibotse. Balita City Hall. Detalyo por kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bagong action, Fred, ginabi-abi sang Bacolod Traffic Authority Office sa kon bitaw ang 73 sa karon ka mga pulis sa Bacolod PNP nga ginahanas sang Land Transportation Office sa kon LTO nga natalan action, Fred, nga i-deputize para magpangdakop sa mga tricycle kag e-bike nga nagabiyahe sa National Road. Ginpahayag ni Bitaw Head Lieutenant Colonel Luisito Asibuche dako nga bulig action, Fred, ang paghanas sa mga pulis ilabi na nga ginakulang ang traffic personnel sang bitaw kag tubtob lamang las 8 ang ilang duty. Suno ka Sibuche action, Fred, sa masunod nga simana natalana nga i-deploy ni Bacolod PNP Director Colonel Henry Binyasa ang maginhanas nga mga pulis nga hatagan man sang citation ticket nga iga-issue sa mga motorista nga may mga violasyon. Puro in compliance no sa order nga man ng DILG to help nga ang local government para sa itong mga illegal parking kag mga tricycle kag e-bike na apply sa national road na. Nabatian si Bitaw Head Lieutenant Colonel Luisito Asibuche. Life Extension Coffee Mix ang kapeng highly recommended bangod madamo ini isang madalang health benefits sa aton nga ikaayong lawas. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic nga nahampang sa J7 na Building Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nga kita. Ang kaaksyon nyo sa Bacolod City Government Center, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:40. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Dire kita, Philippine Army sa probinsya, ginabi-abi ang pag-abot sang dugang nga trupa sa Negros Occidental. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian. May ag-action na Fred ginabi-abi ni 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Inocencio Pasaporte ang pag-abot sang trupa sang Philippine Army diri sa probinsya sang Negros Occidental gikan sa isla sang Panay. Suro kay Pasaporte dako ini nga bulig action Fred para ma-disseminate pagid sila sa mga lugar nga posible ara gihapon ang presensya sang New People's Army o kon NPA. Nagapati ini nga mas magtawhay pagidugang ang Negros Occidental bangod mas nagdamo pagid ang ilang sining tropa diri action Fred. Madumduman nga sa sining tuig 2020 daw wala sang masyado nga mga inkwentro na nga nagluntad diri sa probinsya, hindi kaangay sa nagligad nga 2019. Suno pa diri sa kay Inocencio, katahaw na ginman ang puwersa sang NPA, ilabi na gid nga kadamo sa nagsulong ka Action Fred, kag wala na sang madamo man nga nagasuporta para sa ila. Dugang na diri sa Juan sa Negros. Para ma-secure. Siyempre medyo okay ng situation. So, kami diri gusto namon nga ma-maintain, nga muna ma-sustain, nga hold, wala sing mga problem sa security nato. Inang balita, ini sa Action Brian Morden nag-report. Una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na mga blatter entry pagkatapos ini. Philippine Standard Time, las 5:50 na, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Pod kita kay Aksyon John Diaz. Aksyon John. Action Fred Pilason ay sa Mandrik 27 anyos na lalaki. Hindi matapos tutang sang iyaman mismo nga pagkadua. Ini naguntad nga sa incident kagabi dala sa area mismo sang covered court sa may Porokaingin, Barangay Singkang Airport, sulad sang Bacolod. Ang biktima sa Fred ang ginkilala kay Albert Midel, residente sa Porokaingin, Barangay Singkang Airport. Samtang
atubang ang suspetsado naman ang ning si Renato Garcia, 27 anyos man, mas kilala sa tawag nga B-Boy o kon Yoba, kag residente man mismo sa amo silang lugar. Sulti kay Police Major Charles Sever ang station commander sa police station number 8 nga kagabi aksyon Fred mga takna alas 10:50 na actually kita man ni nag-flash report kagabi nga nagaul istorya sa sulod mismo sa covered court sa Purok Kaingin ining suspetsado nga nagatindog ini sa tubang sa iyaman mismo nga mga abyana atubang abi ni Arias Miko kag ini ang suspend nag istorya may angot mula sa kwarta aligar diri nga ginda butang yan ning kwarta nga 1,000 sa salog pero nali na lang ini nga nadula pila ka minuto sa makaligad din pa si Bangdan yang iyang amay amon ni ang ang amay sa nga biktima Baritiyo in action Fred nga ginaligar amon ning nagkuha naman sa kwarta iyagin komprontar ining amay kung sa niya man di gustopal ang live-in partner sining amay sang biktima kag ginali na lang ining naglakad ini man ang suspensado ang ginkomprontar yaman ining si Alex Medel ang biktima gid mismo pila ka minutos ang makaligad ini nagpauli sila mismo nga pulian nga nagkuha man sang kalibre 22 nga armas lutang pagbalik iya naman ining nagtubang isa mag-live-in partner iya ginlutang makaduha ka best action Fred apang inali na nagtambag ining biktima kay pinakabati sa blasang lupok inali siya nagwali sa computer station kaya nagpadulong mismo sa covered court kagigpoya nakitaan nga iniamay gintayaan ini sa armas lutang pagtaya action Fred ginali na lang sa nga ginatubang sining suspetsado nga si Garcia kag gintiro man igo sa nato nga bahin sang iya naman nga dugan rason ko nga ini sa ang pilason kag nga gamandala sa Rede sa Corazon Locsin Montalban Memorial Regional Hospital aligasyon diri sang live-in partner sang patay abi sining biktima action Fred nga wala man kuno sila nagbalwanay sa mga malain nga mga tinaga ining biktima kag ang suspetsado ang Balima Maria Teresa Belavista 51 anyos kibot na lang sila nga ilali na niya nga nagpagwa sa armas lutang ining si Garcia kag sila ang ginpang tiro yari si Belavista sa atong nga interview sila balay may anong armas to gamay dako gamay sino gipirokpan niya si Papa isang bata ko lang man ako pa niya giba si bangla niya sino nego wala sa may nego nagabot ng bata ito kaya ako nga bata mga laki isa nagabot may sininga tama na ano sa kas usuryan ka ang pwede na role na nilo nang tambak kwando gari si Albert oo nang tambak pa isa maya kay ang amaya yung pinto sa niya pa isa bali ang amay ang imo ano man ang amay utot hindi bat ako na ba na malipin pa ko okay bali amay matulin Albert may to Albert hindi tayo na niro so inabros siya ni ano mo yung tatay niya kay si Alex magpakaisa so yun po mapaduan na sila ganun ni Alex kag ni Albert ni Albert nagsiro dun sa suspect na si Renato nasa si Renato Garcia alias B-Boy Yob okay amo to nasa bok na pero anong makita mo anong pilas ni Kilid diri pila ka bilog lupokaw damo lupok ko pero pila nego siya bal basta damo lupok pero mo naman nga simpo nga naga-wild isa hindi pero siya papandar siya pero pandar sa isog gay papasumar mo siya baka mo sa ilaga ni kamo okay gold pila sa nanarito okay na Tapos na tao, Kay na? Wala pa may iguan? Wala pa sa tao. Sa naglulupong naglamong tao. Ara ko po sa gym, Kay na? Wala kami sa gym na doon. May kanto lang. Ang balay din, dati? Absolute. Ba't namon? Balay namon sa araw din. Asang suspect? Ano to rin? Luwat na nga lang itong victim, Albert Medel, 28 years old. Action of Fred Batian, si Mama Maria Teresa Belavista, among nilibin partners ng amay, sining biktima action Fred nga tabo ang gidigto man mismo sa lugar sang ako nagluntad abi ining shooting incident. And then action Fred Batian aton karon ang pinaka-development sa kaso tublan ni Police Major Melvin Madrona atong chief sang Criminal Investigation and Detection Group mo called CIDJ Bacolod because of the information nga ini ang mga piyansa action na Fred no sa duha ka kaso nga ginfile sa iya mga labot man 130,000 ka pesos ang piyansa dre para naman sa temporaryo nga kahilwayan.
Magtagikan sa batol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Sa sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Time, pangot kita sa takna lasais, standby na. Sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,